sa Good Vibes. Taxi driver ang nag-uli sa nabili nga iPhone sa iya nga pasahero nga isa ka foreigner. May report si Romeo Subaldo. Sang Martes, sa may pasahero nga Pinay kag foreigner nga nagsakay sa taxi nga gina-drive ni Dioscoro Anyana Jr. sa isa ka mall nga nagpadulong sa South Terminal. Matapos manaog ang pasahero, may bag-o na naman nga pasahero nga babae nga nagbulos kag nagpadulong. Pagpanaog niya, nang spray sang alcohol si Dioscoro kag nagpanilo sang iya nga taxi samtang nagahulat sang panibag-o na naman nga pasahero. Didto niya nadiskubrihan nga may cellphone nga nabilin sa likod nga pulungkuan. Pag-abot na ko sa SM, nag-parking ko balik, dito na ako nakita kaya nag-spray ko sa kuan ba, sprayhan ako. Sprayan sang Sprayhan ako alcohol ang buhok ba. kapag kita butangan mo gina ya. Oo, nag-sprayhan ako. Dito na ako nakita. Kini sa may kataon sa itom nga pulungkuan ang cellphone kay ito man. Ito man ang ihang kuan cellphone. Ginbalikan niya ang pinakaulihi nga pasahero kag indulong ang cellphone pero nakibot siya sang nagsiling ang babae nga hindi iya ang nawigit nga cellphone. Dito niya kag napinsaran nga base iya sang foreigner nga pasahero ini. Gibalik na ko to sa kuan dito sa Ungbon, abi ko sa babae ito ba? Asa isa pa ka pasahero. Oo, sa isa na ko pasahero. Akong gibalik dito sa Ungbon, akong atong babae nga imuha ni cellphone day luoy sa gay basin og kuan kinahanglanon kini mo. Siya wala wala cellphone ako. Ari cellphone ko. May gani kay dili interesado ang babae ba nga. Kaya hatag ko dison tiya kay siya may lasa ko nga pasahero. Naghulat siya sang tawag kay wala man siya makahibalo kundi niya ihapit ang cellphone. Naglanog na ang istorya sa mga taxi drivers nga iya ginistoryahan nga may nabilin nga cellphone sa iya nga taxi. Kahapon, sa bulig sa Police Station 6 sa Bacolod City kung saan nagpa-record ang foreigner, gingkatuan siya sa bus terminal kag nagtabo sila sa police station sa tag-iya sang cellphone nga si Choi Bullock. Tigayon nga nabalik ang cellphone sa tag-iya. Para sa taxi operator nga si Elinel Tan, sana all nga driver parehos kay Dioscoro. Nakaka-proud kuno bilang operator nga tampad ang iya nga driver. Tanan nga taxi driver parehas lang sa iya. May experience ka man before nga may mga taxi nga na driver ka nga uli mga gamit. Damo na. Okay, ang mga driver ko ginahambalan ko na sa once may makita ka mo nga pwede nyo malang mauli, balik nyo gid sa tag-iya. Oo. Hindi ining una nga tion nga may ginuli sa Dioscoro nga cellphone sang iya nga pasahero nga nabilin sa taxi. Simple lang man kuno ang iya nga panindugan sa pangabuhi. Kung hindi imo ang isa ka butang, ibalik sa tag-iya.